Mayong hapon, Negros! Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga na pulo ka mga balita sa Isla sang Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update nyo kami via Facebook Live, YouTube, kag sarang kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa syudad sa Kabangkalan, Himamaylan, kag sa Banwa sang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. 13 ka mga puloy-an gintupok sa kalayo sa Barangay Bata sa Bacolod. Sa Sagay City, mag-asawa pa tayo matapos gipangtiro sa riding in tandem. Sa Calatrava, Mrs. ginpatay ni Mr. bangod sa pagpangimon. Sa Good Vibes, padre de pamilya nga cancer survivor, padayon ang paghimakas para sa pamilya. Kaag, sa tripping ni Ruming, nakibalo ka mo bala nga may Enchanted River kag Chocolate Hills sa Negros. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, menor de edad arestado matapos buno ng 30 anyos nga lalaki. Ginaresto sang kapulisan sang Merkules ang isa ka 16 anyos nga lalaki matapos niya nga ginsulong ang 30 anyos nga si Ricky Alvarado sa iya sinibalay sa Barangay Old Sagay sa syudad sang Sagay. Kag ginbuno. Nag-agom sang multiple stab wounds ang biktima nga karon padayon nga ginabulong sa ospital. Suno sa pulis, posible hindi pag-intsindihanay among motibo sang menor de edad para bunon si Alvarado. Na-recover man sa kapulisan ang iya sini nga ginosar nga kutsilyo sa pagbuno sa biktima. Sa number 9, may limatanan ka mga area sa Negros Occidental kung saan inapahamtang ang boundary quarantine control points. Ini kasunod sa mando ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga istriktuhan ang border sa tunga sa Oriental kag Occidental Negros. Ang mga BQCP ang ginpahamtang sa Kabangkalan City, ang boundary sa Mabinay sa probinsya sa Negros Oriental. Sa San Carlos City nga boundary sa Vallehermoso. Sa Isabela nga boundary naman sa Occidental Negros sa Gihulngan City. Hinubaan nga boundary sa probinsya sa Basay Negros Oriental, kag sa La Castellana nga boundary naman sa Occidental Negros sa Canlaon City. Base sa executive order sa gobernador, hindi anay pasugdan ang non-essential travel, amukon nga ang mangin ekstrikto ang pagbantay sa sininga mga boundaries sa piyak sang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa duha ka mga probinsya. Nagsugod ang mga BQCP sang Hunyo 15 tubtub Hunyo 30. Sa number 8, sa mga banwa o konsyudad nga may manubo nga utilization ng COVID-19 vaccine, ginakinahanglan nga mapaubos anay nila ang nabaton nga supply antes makabaton sang dugang nga COVID-19 vaccines. Inoy suno kay Provincial Administrator Attorney Rifrando Diaz. Ang syudad sang Kabangkalan sa report sang gobyerno probinsyal sa vaccine rollout sang Huwebes ang may pinakamadamo nga wala nagamit nga bakuna. Sa 250 ka vials ng Sinovac vaccines nga gindulong, 71 lamang ang nadapat, may 179 pa nga wala nagamit. Suno kay Diaz, may observer ang probinsya subong adlaw para maglantaw sang performance. Kabayan sa guidelines sa vaccination rollout, nga ginapatuman karon sang probinsya amo ang adlaw-adlaw nga monitoring sa compliance sa vaccination program. Ang mga field nurse ang direkta nga naghatag sang report. Sa aga, ginadulong ang supply kag pagkahapon, ginakuha balik ang waste material matapos ma-disinfect kag ini ang igabalik sa Department of Health. Kahapon, halos 3,000 ka mga bakuna ang gindulong sa 13 ka mga LGU. Sa masunod nga semana, ang Pfizer naman nga sinilamang nag-abot ang iga bakuna. We were lagging behind sa compliance, So, as a way of facilitating everything, amo na inadulong namon sa aga, pulaton, tanaw na yung performance, and then at the end of the day, ang report na ang mga reports na ang mga waste materials, gina-disinfect o gina-gather namon ng waste materials, ipadala sa DOH tayo without delay. So that's it. Isa kaadlaw, tapos na ng obra. Sa number 7,
Tricycle driver patay matapos nga gintiro sa barangay Takuling sang kagabi. Nagahigda na ang bangkay sa tricycle driver nga si Arnold Biking, 44 anyo, sa maabtan sa katapos sa Police Station 6 sa Sharina Heights Subdivision sa Bacolod City, Huwebes ang gabi. May pila siya sa ulo tugas ang igo sang bala sang wala pa mahibaluan nga kalibre sang pusil. Nagluntad ang pagpaniro sa tabuk lang sa karsada nga malapit sa atubang sa Police Station 6. Sunod sa kay Police Major Leo Estopa, commander sa Police Station 6, ang biktima nga may pasahero nga babae ang gintuparan sang gunman nga nagaangka sa motorsiklo kag gilayon nga gintiro. Personal nga dumot kag agrabyo ang kabahin sa ilang ginalantaw nga motibo sa nagluntad nga krimen. Ang witness ang balyang nga may dako nga sala. So amo nang do ka ano sila. Ide wala ta ka ano gid kung natumod to sa biktima o sa babae ni. Amo na ginatutukan naton kag gusto namon ma-check man ang background din sang babae. So wala isolated case. Ang isa pa nga ang aton nga pulis nakalabay lang dito gani kag datay nga pagtabo to may nagadalagan di sa aton nga nag-inform amo to dayon nga nagresponde ang aton nga patrol lead command kag may nakauna nga na personnel nga halinderi nga kag sa motor nga nag-inform sa amon kag nakuha to namon ang mga description kag nakalabot kami gani sa may downtown area kaya mo to ang yes ang informasyon nga nabato namon para sa pag-conduct sa nga pursuit. Sa number 6, Mister ginpatay ang iyang misis bangod sang pagpangimon. Patay ang 28 anyos nga misis matapos initiruhon sa niya mismo nga mister sang kahapon sa barangay San Isidro sa Calatrava. Sa investigasyon sang PNP, nagainaway ang mag-asawa sa sulod sang ilang kwarto sang hinali na lang gintiro sang 32 anyos nga mister ang iya misis siya sini nga dughan. Dead on arrival sa ospital ang misis. Pagpangimon among isa sa motibo nga ginatan-aw sang PNP sa natabo nga insidente. Sa number 5, sa Sagay City, mag-asawa patay matapos tiruhon sang gunman nga sakay sa motorsiklo. Patay ang mag-asawa nga Ermelito kag Melanie Desemparado matapos tiruhon sang wala pa makilalaan nga persona sakay sa motorsiklo sa barangay Mulukabok sa syudad sang Sagay. Sa investigasyon sang PNP, ginsugat sa mister ang iya misis nga isa ka manunudlo halin siya ginobrahan nga eskwelahan. Sa gulpi lang may naglabay nga motorsiklo sakay ang sospek kag ginpangtiro sila. Parayon pang investigasyon sang PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa ila. Sa number 4, talatapan sang city agriculturist sa Bago City ang ginpasira subong nga adlaw para sa disinfection kag decontamination. Suno kay Bago City Mayor Nicolas Yulo, ini matapos magpositibo sa COVID-19 ang city agriculturist. Padayon pa nga ginapatigay ng contact tracing. Sa announcement ng Bago Agriculture page, sa Lunes magabalik bukas ang talatapan. Samtang nagpagawa naman sa public address si Yulo angot sa COVID-19 situation sa syudad. Ang datos suno sa iya ang makaalarma na ilabi na nga sa sulod sang 6 kabulan pa lamang sang 2021, 702 ang na-record nga COVID-19 cases. Mas sobra sa 2 kapilo ang pagsaka kung ipaanggid sa bilog nga tuig sang 2020 nga may 331 ka-recorded cases. Bahin naman sa COVID-related deaths, as of June 17, suno kay Yulo, 22 na ang na-record. Sa bilog nga tuig sang 2020, 16 ang napatay angot sa COVID-19. Ang panawagan sang alkalde nga kung tani mga responsable ang mga pumuluyo kag maghatag sang kooperasyon. Kung hindi man lang importante likawan ang pagwa sa balay kag hindi magkalipat sa pagsunod sang minimum health standard protocol. As of June 17, 119 na ang active cases sang Bago City. Sa bilog nga tuig sang 2020, 16 lang ang napatay. So that is where it is alarming. And that's why I am appealing to you all. Nag-aapilar ako sa aton nga mga pinalangga nga kasimanwa diri sa Dakbanwa sang Bago nga tingwaon naton nga himuon naton responsibilidad nga hindi na ini maglaptapa
ang aton nga COVID-19 cases. Sa number 3, sa tatlo kasunod-sunod nga report sa Provincial Incident Management Team, hindi magdubo sa 8 ang COVID-19 deaths sa Negros Occidental. Sa June 17 nga report, 11 ang recorded COVID-19 deaths. Sa June 16 naman, 8. Kag sa June 15, 12 ang report nga napatay. Sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz, ilang nga ginapalantaw ang ini nga mga COVID-19 deaths nga nalakip sang datos angot sa kondisyon sa pasyente, edad, comorbidity kag iban pa. Kag bilang tikang, sunod sa Provincial Administrator, nagmando na ang gobernador sa pagbakal sang 16 ka mga high-flow oxygen machine. Do kasubong sa ventilator ang function nga magabulig sa pagginhawa sa pasyente, pero non-intrusive. Inyang igabutang sa mga ospital sa probinsya sa Valladolid, Silay kag Cadiz kasubong healing centers para hindi na kinahanglan i-refer ang pasyente sa iban nga mga bululngan. Posible sa marason nga semana mag-aabot ang among mga machine. Sa number 2, active cases ang COVID-19 sa Isla Sang Negros naglapaw na sa 6,000. Padayon sa gihapon ang pagsaka karon sa mga kaso ng COVID-19 sa Isla Sang Negros. Ang Negros Oriental amo karon ang may pinakamadamo nga active cases. Naglabot na sa 2,357 ang active cases sa Negros Oriental matapos madugangan sang 272 ka bag-o nga kaso kahapon. Pinakamadamo sa gihapon ang active cases among syudad sang Dumaguete nga karon may mga ginbutang na nga quarantine control points agod nga mabantayan ang hulag sa mga pumuluyo. Ang Negros Occidental naman nga kahapon may 112 ka new cases kag 145 new recoveries. Ang karon may 1,732 ka mga active cases. 6,126 tanan ang active cases karon sa bugos nga isla sang Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Tanan ka mga puluyan ang gitupok sa kalayo sa nagluntad nga sunog sa barangay Bata sa Bacolod kinasang aga. Kadamaan sa mga nasunugan, naghilibion sa makitaan nga gintupok sa kalayo ang ilang mga ginpangabudlayan. Yaring report ni Nico Delfin. Nagadaba-daba na ang kalayo nga madasig naglamon sa pila ka mga balay sang mabutikan sa mga residente sang Purok Riverside sa barangay Bata sa Bacolod kainasang aga. Gani kadaman sa ila, tuman ang pagtalangison sang makitaan niya gintupok na sang kalayo ang ilagin pangabudlayan sa pagpatukod sang balay. Ang babaw nila. Ang babaw nila, no? Wala kang restaurant, no? Bago tukod din Tukod, beda may naka-extend sila sa babaw. Amo nila, no? Hindi ka mo ni Bingon? Para ang ganito kami TV. Nakasinggit, nakaigwa, nakamugwa, kami sunog, kaya mula dinalagan, di sila. Kasi wala na kami may mo, magkakabaldi, hindi mo man kaya baldi, kaya idap na ako ng kalayo. Blagan na lang kami pagwa ka na. Suno kay Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, City Fire Marshal sa Bacolod City, nagsugod ang kalayo sa balay ni Ivy Zulueta, pero tubtob karon hindi pa mapatod kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Kapin sa 200,000 pesos ang natuga nga halit sang sunog. Kadaman sa mga balay, himo sa light materials. Gani may 14 tanan ka mga puluyan ang natupok sang kalayo sandigman sa record sang barangay. Sasakit, sabi na lang, wala na may mo. Ginpangdala na sa evacuation center ang masobra sa napulo ka pamilya na nawad-an sang puluyan. Kadaman sa ila, nagahinyo sang bulig bangod halos wala man sila sang may nasalbar nga pagkabutang sang magluntad ang sunog. Kag sa good vibes, sa Domingo, Father's Day na. Isa ka amay nga cancer patient ang padayon nga nagahimakas para buhion ang iya pamilya sa piyak sang iya kahimtangan. Aton siya nga kilalahon sa sining report. Mabukod, mapisan kag responsable nga amay. Ining paglaragway ni Maria Lenny gumamit si mister nga si Jobert nga isa ka anay private vehicle driver sa Banwa sang Murcia. Siya ga paninguha gid siya sa amon nga pangabuhi dahil ang iyang makatapos niya ang makabataan sa pag-eskwela. Istorya ni Jobert. Antes pa man sila nagbiya sila anay ginaistaran sa Tarlac,
Napilitan sila nga mag-asawa nga itugyan anay sa ila himata ang pagsagod sa ila duha sa apat ka mga kabataan bangod man sang kapigaduhon. Sa ila pagsaylo sa Barangay Minuyan sang 2016, siyang nagpanikasog sa pagtrabaho. Namulot siya sang scrap sa sulod sang isa ka tuig, makatipon lang sang kwarta, pangbakal sang tiket para makaupod sa ila puloy-an ang iya kamagulangan kag ang ikaduha sa apat ka mga kabataan. Mahirap. Kada gabi pa, siyempre, mahirap po pag malayo. Pero daw gulpi lang gintakluban ang pamilya gumamit sang madiagnose si Jobert sa balatian nga nasopharyngeal cancer sang pagsugod man sang COVID-19 pandemic sa pungsod, Marso sang nagligad nga tuig. Gani ang anay mabukod nga panglawason sang haligi sang panimalay, ang gulpi lang nagkupos. Pinakabahan na ako. Pero may awa ang Ginoo. Kaupod ang iya asawa, wala nadulaan sang paglaom si Jobert. Ilabi na nga nagasalig man sa iya ang iya mga kabataan. Uwi ako araw-araw para makasama ko lang. Okay lang naman ako kahit na medyo mahirap. Normal naman sa isang ama na lang pagtulog mo, panamutan ng anak mo na sa iyan. Sa piyak man sang kahangawa nga dala sang pandemic, nangisog nga magpakonsulta si Jobert sa Riverside Cancer Care Center, Bacolod. Hindi siya pwede magpabaya na lang bangod sang iya balatian. Stage 4 na siya at diagnosis. Tapos ang problem pa, ang iya tumor sa iya nasopharynx extended all the way sa skull base. So si Jobert was experiencing some nerve-related paresthesias. Magluwas sa bulig pinansyal nga nabato ni Jobert gikan sa ilang mga himata kag sa mga nangin amo sadto, dako man ang iya pagpasalamat sa suporta sang Cancer Care Center. Sang naging pagwa ni siya sang World Health Organization. So ang cancer is number 2 in terms of mortality, meaning after siya sang cardiovascular disease, ang damo subong nga mortality o gakapatay bangod sang cancer. So much more nga nag-increase na siya during the pandemic kay fear sila magpa-consult o wala sila means, wala transportation nga magkonsulta. But then again, gina-advise kinamon sa patients na hindi ipagkadlok, visit sa cancer center para ma-advise sila or they can go immediately to their medical oncologist para ma-advise. Wala nawadan sang pag-asa si Jobert nga malampuwasan ang iya balatian. Mabait po sila dito po ako nabuhayan na sabi ko makakasurvive ako. What do you advise patients kung may feel nila may cancer sila? Is that, ang ginahamba ko na permis sa patient is you are more likely to survive today than you are 20, 30 years ago. Kaya tungod nga ang technological developments are so advanced. Sa karon, amat-amat ang recovery sang amay nga si Jobert. Bisan may ginabatsyag, nagatinguha siya nga makabulig sa asawa para sa paghimo sang leche flan nga ila ganyabaligya kag sa mga ulubrahon sa sulod sang ila natukod nga puloy-an. Ginapaabot ka rin ni Jobert nga makatapos sa pag-eskwela ang iya mga kabataan. Ilabi na ang iya kamagulangan nga anak nga lalaki nga karon 3rd year AB management student sa Tarlac. Kag sa pagsaulog sang Father's Day, may mensahe ang pamilya ni Jobert sa iya. Kung ano man ang binigay sa amin ngayon, Panginoon, na pagsubok, hindi kami susuko. Kaya natin yan. Kaya pala. Para kay Jobert, sa piyak sang iya ginabatsyag ang iya misis kag kabataan ang nagaserbing nga kusog kag kabakod para sa matag adlaw. Nagalaom siya nga ang istorya sang pag-asa ang mangin inspirasyon man sa iban nga amay nga hindi mahadlok, hindi mag-surrender kay ang tanan nga problema malampuwasan. Kag sa tripping ni Ruming, nakaibalo ka mo bala ka mayara sang Enchanted River kag Chocolate Hill sa Negros. Ang ini nga mga bungyod nga nagatuluparay lang ang bersyon sang Chocolate Hill sa Negros. Subong nga tig-ululan, color green ini bangod sa mga hilamon. Pero kung tig-ilinit, do tsokolate ang kolor sini kasubong sang Chocolate Hills. Hindi maglayo diri makita naman ang Enchanted River. Kung tig-ululan, tuman ka blue sang tubig. Sa iya siniga kolor, dumaganyat kang maglumpat kag magpaligo. Mga matahong nga mga tourist destinations nga sarang masaksihan diri lang sa Negros. Diin ini,
Ini ang aton nga diskubrihon. Update nyo ko buwas 10 a.m. kag aton ini nga saksihan. Nick, ini sa tantanan kita na kay balo ako first time ko ni baluan nga may ara gali sang Chocolate Hills sa Negros. So di naman. Secret. Balaan mo na buwas sa trip Pero ni pwede naman tada kalumpat-lumpat. Subong siyempre pa pwede ka cross sa Negros Oriental pero sadya siya lumpatan. Dalo na kaya ko lumpatan. Bantayan ta na. Makakadto man tada sa uli. Ang Chocolate Hills Nick balantayan. Nabi siya nga hindi do pa siya sa Bohol gid nga Chocolate Hills. Tingnan siya. Amo ning Chocolate Hills hindi mo na kinalan panitan. Kadtuan mo na lang. Ang guwat nga do hills. Ako gamay, ikaw gamay nga hila ko dako pero chocolate na nga duha. Alright. Kaga mo yan mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kag sa panahon sa karon, importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga mga pangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtob sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.